Kon gintugutan sang Ginoo ang iya mga katawhan nga mangin ulipon sa mga indi tumulo tungod sang ilang pagkabatinggilan kapag lapas ang kasuguan sang Ginoo. Labi na gid ang ila indi pagtahod sa adlaw nga inugpahuway nga adlaw sang Ginoo. Kabay pa nga ini indi naton maeksperiensyahan sa sini nga kapanahunan kag sa sini nga panagon. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagbusisi, pagtalakay o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sabatika kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation ang ako nupod ang aton Vice President for Student Services diri sa Central Philippine Adventist College, wala sa iban si Pastor Elden S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Aton gid kinakalipay ang Ginoo tungod sang iyang bunayag nga pagpakamaayo, Pastor, nga ginatagaan naman kita sang kagayunan nga makadiscuss sang Sabbath School lesson. Kag aton man ginapasalamatan ang donation nga ginhatag, Pastor, ni Dr. Alfred Jem Amada nga nakapadayon kita sa gihapon sang paghimo sining helikoton tungod sa iya bulawanon nga dulot para sa aton media ministry sa CPAC. Dr. Alfred, kung wala ang imong donation, most likely daw hindi gid kita makapadayon sang aton nga buluhaton. Thank you very much and God bless you and your family as well. Pastor, ari na kita sa leksyon 11, naglalapas nga mga katawhan, backslidden people. Apang Pastor, sa hindi pa kita lumpat sa aton leksyon, aton anay nga ipasalamatan, Pastor, ang Radyo Bandera nga naghatag sa aton sing kahigayunan nga aton ini ma-on air Biyernes ang gabi alas 9 to alas 9:30. So aton pasalamatan si Doc Ramil Oy, ang President kag CEO sang Radyo Bandera Sweet FM sa bilog nga Pilipinas. Subong man si Sir Eljan Castaño, ang Station Manager, kag si Sir Jean Paul Generoso, ang Program Manager sang Radyo Bandera. Kabay pa nga ang Diyos magapangmayo sining stasyon, Pastor, kag subong man ang programa nga aton nga ilang ginbaton kag ila gina on air sa kada Biyernes ang gabi. Aton man ginatamyaw ang Hope Radio Southern Mindanao dira sa General Santos City nga ang isa sang mga anchor amo si Pastor Shane de la Cruz. Ang Hope Channel Bacolod nga ginadumalahan ni Pastor Gaudin Shubuki kag ang anchor sa ilang nga pagtuon, Pastor, amo si Pastor Jofoni Galanza. Ang Hope Channel Cebu nga ginadumalahan ni Sir Bernie Maniego. Aton man, Pastor, ginatamyaw si Sir Kini Dosel sa dira sa Bugang Tubuso nga pamati kag iya gid ini ginapanghimuslan ang aton nga pagtuon, Pastor, sa aton eskwela sabatika. Kag sa liwat aton ginatamyaw si Sir Noli kag si Sister Jima Arban dira sa Bacolod Central Church, si Sir Mike Severino kag ang iban naton nga mga kauturan sa sa Bacolod Central Church. Kag aton ginatamyaw ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Pilipinas kundi bisan pa sa guwa sang kalibutan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon. Pastor, ari na kita sa leksyon 11, naglalapas nga mga kauturan. Sa hindi pa naton
pagbasahon ng aton teksto, Pastor. Akon pangabayon si Pastor Toledo sa pagduko sa aton mga ulo, sa aton nga pagtuon. Ginoo, ikaw ginakilala namon nga kamunuan sang tanan nga kaalam ka ginugalangop. Amon ginaagdaliwan Ginoo ang presensya sang balaan nga espiritu nga magaupod sa amon, magahatag sa amon sing kaalam kag agod Ginoo nga ang kaalam nga amon maangkon gikan sa balang espiritu amon ino Ginoo magadugang sa amon sa patpat sa nagkaigo sa sining leksyon nga gusto nimo Ginoo amon mahangpan labi na gid ang ka-relevant sining topiko sa katapusan nga maragta sa sining kalibutan. Busa update kami karon ni Pastor Tomado kag upod sa tanan nga nagasunod sa sining nga programa Ginoo nga ang kalipay sa pagtuon sa imong pulong amon gid maangkon kag amon mahangpan ang imong katuyuan sa sinigid nga adlaw nga balaan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa imo matahom nga pangamuyo. Aton basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Nehemias 13, versikulo 22, nga nagasiling, kag nagsugo ako sa mga libinhon, nga magpaninlo sila, kag nga magkari sila sa pagbantay sa mga gawang, kag sa pagpakabalaan sang adlaw nga inugpahuway. Dumduma sa akon, O Diyos ko, iniman nga pasay luha ako, suno sa pagkadako sang imo, malig-on nga paghigugma. Kabay pa ang Dios magapakamayo sining aton sadsaran nga teksto. Pastor, ang aton leksyon sa buong ang eksperyensya sa mga katawan sang Ginoo sa ila paglapas. Sa ligad nga semana aton gintunaan, Pastor, ang pagpanimbahon. Nga ang mga katawan sang Ginoo halin sa kahulipnan, at least naka-experience sila sang freedom of worship. Kaya hindi na sila dito sa Babylonia, hindi naman sila dito sa Medo-Persia, nagpauli na sila sa Jerusalem. So, at least nakahatag sa ila sing kasulhay nga may freedom sila sa pagpanimbahon. Okay. Sa Nehemias 12, kapitulo 12 ito, Pastor. And then karon ang atuntunan ang Nehemias 13. Nga ini nga kapitulo may interim nga sang natapos ni Nehemias pagsulat ang kapitulo 12. Nagpauli siya balik sa Babylonia kag sa Medo-Persia. Wala ta kay balo, Pastor, kung pila ka tuig siya dito antes nga nakabalik siya balik sa Jerusalem. Pagbalik niya, amo na ni ang iya nasapuan, ang paglalapas sang mga katawhan. Yes, Pastor. Ano pada ang imo nasidingan? Aton makitaan mga kauturan nga ang kabuhi sang Israelinhon maghambal naton, Pastor, nga may ups and down on roller coaster. Yeah. So nagadepende gid ang ila spirituality sa leadership kon ara may strong spiritual leadership ang isa ka tawo, then ang ilang pagkamatutom sa Ginoo mainit. Apang kun madula na gani ang leader nga amo ang haligi sa ilang pagtuluan, nagapalay-palay man ang ilang nga pagtuo. Kag ang aton leksyon, Pastor, labi na gid sa kapitulo 13 sa Nehemias, may tatlo dira ka issues nga ako nakitaan. Ang issue dira sa gitawag nga intermarriage, issue dira mga kauturan sang Sabbath keeping, kag issue dira sang pagtatap sang temple. Yeah, about tithing. So ining tatlo ka mga institusyon, ini siya, Pastor, nga tukod sang Ginoo since the beginning of the world. So diri aton makitaan nga isa gani diri sa tatlo nga ni hindi matuman sang tao, that is the beginning of their moral downfall and spiritual downfall. So amo ini, Pastor, ang kainteresante sang aton leksyon sa sining semana, particularly kung aton tun-an ang Jeremias or Nehemiah kapitulo 13, Pastor. Yes, salamat, Pastor, karami sa imong nga punto. Ngayning tatlo ka mga institusyon o kon mga buluhaton sang katawan sang Ginoo, bisan isa lang sila ang hindi matuman, Pastor, ma-damage gid ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Kag ang backsliding, ang pagka-manilapason, panagilot. Tub-tub nga imo na lang mahibalaan nga layo ka na sa Ginoo. Ang number one sa imo ginhambal, amo ang ilang
pangasawa, pagpamana sang hindi tumuluo, kag dayon ang pag-obserba nila sang adlaw nga nagpahuway, kag of course ang ila pagbalik sang mga halad kag mga ikapulo nga amo ang pagkaon kag amo ang enerhiya sa sulod sang templo. Okay. So amo ni pastor ang aton tunan mga utod, ang aton matunan sa sini nga semana. Okay. Ari kita sa Sunday nga leksyon, Tented Temple Leadership. Pastor, sa hindi pa na ako nihatag sa imo ang tiyon. Ang aton matunan, isagid sang matunan naton sa kay Nehemiah is about leadership. Yeah, exactly. Yeah. He is one of the best leaders. Si Moses nami man to, pastor. Oo, pero hindi man naton mabayaan si Nehemias kung paano siya nagpangulo sang katawan. Kag we can learn from these people the principle of leadership. Yeah. Okay. Na sa kada iglesia may mga leaders kita. I hope nga hindi naton kalimtan ini ang espiritu or ang principle of leadership ni Nehemias. Yeah. Yes. Anong naitabo sa templo, pastor? Aton makita andra makuturan kun aton basahon nga si Nehemiah gid pastor amo ang nagtangdo sang high priests. Pero makasusubo mga kauturan nga ang high priest nga iya nga butang dira nga mo si Eliashib. Amo man niya ang nag-instigate sang idol worship nga na-tainted, nasamaran, nadagtaan ang pagkabalaan sang serbisyo dira sa templo paagi sa iya nga pag make alliance with Tobiah nga amo ni ang number one enemy ni Nehemiah. Kay kabalo kita si Nehemiah is a national builder. Nagtukod siya sang Jerusalem pero didto ya pagin paistar si Tobiah. Kay mga actually blood related man sila, pastor, kay may ara isa ka document nga ako nabasahan nga si Tobiah related man ni siya sa kay Eliashib. Pero to strengthen pagpalig-on pagid sang ilang nga relasyon, isa sang mga apo ni Eliashib probably ginpaasawa niya kay Tobiah para nga masimento pagid kag maglig-on ang ilang relationship. Yeah. Sakto na, pastor, sa panahon nga gin-rebuilt o kung gintukod nililuwat ang templo kag ang pader sa Jerusalem, si Tobiah. O kung si Tobias kag si Sanballat amo gini ang mga great opponent nga nag-oppose, public enemy number 1 and number 2. Nga amo man ni ang gintugutan ni Eliashib, nga amo ang high priest sa sina nga panahon nga nagasalig si Nehemias nga sa iyang pagbalik sa may Babylonia kag sa Medo Persia. Tobias maghimo sang sakto nga buluhaton sa being a high priest. Only to discover nga may intermarriages ini sila sa apo kung ano nga mga pamagi nga gintugutan niya si Tobias nga mag-star pagani sa sulod sa templo. Isa sa mga kwarto sa sulod sa templo nga dira ginabamutang ang mga ginapang offering nga mga grains kag mga humay, mga trigo kag ano pa, iya na gintinluan kag dira ginpaistar permanently si Tobias. So, nga hindi si Tobias siya tumuluo. Kag wala gapati sang Dios nga ara sa langit. Just imagine, gintugutan mo, okay lang tani kung mga tumuluo, but the worst is that hindi tumuluo si Tobias. So amo na, pastor, ang kalaot nga gintolerar ni Eliashib, no? Sa suno sa aton nga leksyon. Kag aton pagid mabalaan nga hindi lang si Tobiah, si Sanballat pagid ang apo ni Sanballat ginpaasawa ya pagid dito sa apo ni Eliashib. So naglig-on na gid ang relasyon kag ang ilang national identity do nag-amat-amat na namansahan tungod sa sining hindi maayong leadership nga ginpakita sa sulod sang templo ni Eliashib. Amo na gani, pastor, apply nato na sa aton presenting nga sitwasyon. Ang aton mga simbahan, mga kauturan, hindi gidya dapat, pastor, yang may maistar dira nga permanente bilang nga utod.
Kay kadamo sa aton experience tinakagi man ko pangulo sa aton Negros Occidental Conference damo sa mga problema pastor nga hindi na nimo mapahalin. Oo. Kag dira nati kung kaisa ang malain pagid kay may mga parinti sila nga hindi mga tumuluo nga nagaupon man da sa ila na may nagailinom da sila kung ano ang ginahimo nila. May mga pagkaon pa nga hindi tugot nga mga pagkaon nga ginadala dira sa sulod sang simbahan where dira sila naga-star. Bisan hindi gid man suod sa sulod, sa likod lang man, pero within the compound of the church in which ina nga compound, ina nga building are being dedicated sa Ginoo. Mahimo ina sacred and holy. So, amo na mga kauturan, isa sang aton leksyon nga makuha diri nga kita nga mga pangulo sa iglesia. We should see to it nga ang aton mga iglesia hilway sa mga hindi tumulo. Okay. Kay pastor, grabe gid kami tikuloso ang Ginoo. Oo. Gusto gid ang mga kabataan nga ni nga hindi sakto nga mga Hudiyo, hindi pa gani niya gina-accepta. Oo. Na ti ano pag ang hindi tumulo. Yeah, so yes, ang mga libinhon pastor sa Monday, ano diri ang aton makitaan? Tungod sini pastor sa factor, isa sa mga factors nga aton nakitaan diri, tungod kay hindi sila faithful sa pag uli sang ikapulo kag hindi na sila generous sa paghatag sang ilang offering. So nagutman ang mga workers sa templo. So ang ginhimo nila kung sa aton pa nagtricycad na lang. Yes. Kag isa ini kadako nga pagtampalas sa gin-set up sang Ginoo nga sanctuary services nga tani ining mga Levites hindi na sila mag-arado, hindi na magtanom, ma-focus na lang tani sila sa buluhaton dira sa sanctuaryo apang tungod kay sang ilang survival need nga masatisfy nila. So wala sila sang other option amo ang pagpananom pagkadto sa didto sa ilalatagon kag magtanom agud lang nga masuportaran ang pagkinanglanon sa ilang panimalay. Yes, and to the extent pastor nga hindi na nila matatapan ang buluhaton sa iglesia. Yes. Sa templo, pastor, ako natunan nga ang pagdabdab balas ang kalayo, pastor, sa burnt offering, wala na kamatayon mo. 24 hours na. Padayon 24/7. Ti, hindi man mo na mapadabdab nga wala sing kahoy. So, may mga libinhon gid nga na-assign nga magpangahoy kag magsugnod sina. Amo na gina ilang obra. Amo nang ilang obra, amo lang ginaya. Dayon ang mga kanta, ang mga kalantahon sa sulod sang templo are continuous as well, pastor. Kag ang pagbaton sa mga pangayo sang kapatawaran is 24/7 man, pastor. Ibisan gabi arada open na siya. So, amo na ni ang naitabo kay wala na sang sulod ang templo, ang storehouse. Amo na bala si bring all your tithes into the storehouse. So ang tambubo sang templo wala unod na sa ining mga kaparian kag mga saserdote kag mga libinon sa pagwa sa iba sa gwa kag magpangita dito for the needs sa ilang pamilya. Kaga akon pagidiri pastor na sapuan bala nga ang hindi nila pag-support sa buluhaton sang Ginoo nagapakita nga ila ginapahayag sa kalibutan nga God is no longer relevant sa ilang pagkinabuhi. Hindi na kami kinanglan sa imo. Kay mabuhi naman kami. That is the implication. So kita makauturan the moment gani nga hindi na naton pag-i-recognize ang Ginoo nga amo siya ang tag-iya sang tanan nga butang and hindi kita mag-uli sang ikapulo kag hindi kita magsuporta sa buluhaton sa Ginoo pagi sa aton offering pakita naton nga we don't need God anymore. Yes. And that's correct, pastor. Sa nangligad nga simana, pastor, atong gintunan about ang importante sang templo. That's why kung hindi naton suportaran ang templo, ang iglesia, ang aton spiritual life, pastor, maapektuhan man. Yeah, exactly. Yeah. Kag ang isa pa kapunto nga ako na siningan diri, pastor, sa aton nga Monday nga leksyon, nga ang Ginoo naghatag sang nami nga sistema. Oo. Nga kung imo lang sundon, pastor, hindi lang ang templo, amo ang mablisingan, amo ang magpagamayo, ang naghahatag man, pastor. Ang mga kauturan nga nagagamit sang templo are also blessed. You say, kung aradang mga sacerdote, anytime magkadto ka, mapasaylo ang imo mga sala. Anytime anong gusto mo, pangamuyuan ka ara dira because they are there. You see? So, ikaw nga makasasala, nga nagkadto are also blessed because of the services of these priests and the Levites.
Karon kay wala da sila, kay wala sila pagkaon, kay wala ka naghatag. So everybody is affected. Yeah. But if we will just only follow the system that God outlined for everybody, everybody will be blessed. Yeah, exactly. That's a Yeah. good point, Pastor, nga Yeah. imo na stress out. Yeah. Ari pastor sa aton nga Tuesday nga lesson, tithes and offering. Okay. Amo na pastor no sa Malakia stress. Yes. Amo nang ginasiling nga bring you all the tithes into the storehouse. So that there is meat or there is food in my house. Oo. Na, di ang natabo pastor wala na. Empty na ang storehouse. And the result is that hindi na nakafocus, hindi na nakahatag sing attention ang mga sacerdote. Yeah. Yes, another Yeah, so amo point. ni pastor sang na tukiban ini pagbalik na ni Nehemiah natukiban niya ini. So naghimo siya sa ginatawag nga not only social reform but spiritual reform basically nga iya liwat gin institute ang forgotten nga principle, ang tithing system, ang Sabbath keeping, ang sanctities of marriage, iya liwat ini nga ginpalig-on. But let's focus pastor sa tithe. So, aton makita andre mga kauturan nga kung mag-uli kita sang tithe, by the way wala naton niya ginahatag. Ang tithe because Ginauli naton. Oh, basically ang tithe is not ours. Yeah. Iya gina sa Ginoo so iuli di naton pwede mahatag. So ang term sina pastor iuli. Iuli. Okay. So, ang tithing system mga kauturan, ang iya sini nga origin hindi lang sa panahon ni Melchizedek. But Ellen White is very clear nga ang tithing principle way back pa sa Garden sang Eden. Kag ang symbol dito sang God's ownership sa Garden sang Eden amo to ang kahoy sa pagkilala sang maayo kag sang malaot. Kay subong wala na sang kahoy, so amo na ang substitute sa to sang kahoy nga ma-define clearly between the owner and steward relationship. Amo ni pastor ang tithing principle. Okay. So that's the basic principle. Pero aton hunaon nga ang tithing principle institute sang Ginoo hindi for gospel ministry primarily. Kay sa Garden sang Eden, wala to pastor sang makasala. Wala to sang walalihan. Wala liyan. So amo na nga ining tithing system gin-institute sa Ginoo para ma-clearly define between the relationship between the owner and the steward. The steward. So, pero makasusubo nga damo sa mga tao ang na-focus nila kung ano ang gamitan rather than ano ang rason nga gin-institute sang Ginoo ang tithing principle. Yes. So, dapat naton ini makuturan nga huna-hunaon nga hindi naton pagkabigon ang tithe as a form of tax. Kay kung aton ini kabigon nga sa form of tax, then we can consider God as tax collector and God needs our money. Yep. In reality, ang Ginoo na wala nagakinahanglan sang aton kwarta kay Kanami, He Pastor. owns everything. Yes, yes. And He created everything. So ang makasusubo pagid pastor sa aton makitaan sa aton nga iglesia, may kung sino dako tithe, sino dako income, amo ang may ultimate voice in the church, which is not it's not the intention sang Ginoo nga gin-establish in tithing principle. Yep. Again, mga kauturan, ang gin-institute sang Ginoo ang tithing principle, ang intent sang tithing system is to clearly define the relationship between the owner and the steward. The steward. Ang tag-iya kag ang tulugyanan. Tulugyanan. Amo ini pastor ang gin institute ini sang Ginoo. Now, aton makitaan pastor nga ang tithing system, the intention sini is to protect sang isa ka tawo nga hindi niya lipatan ang Ginoo nga mo ang tag-iya. Yep. While ang Sabat gin-institute ini sang Ginoo agod nga hindi lipatan sang tawo nga ang Dios amo ang iya manunuga. So that's the contrast pastor nga aton makitaan. That's why ginambal na akon kaina nga ining tatlo ka institutions nga ginhimo sang Ginoo beginning ni sa Garden sang Eden pa. So kung ano kagulang ini siya ang aton kalibutan, amo man ni katigulang ang mga prinsipyo. prinsipyo nga ginatun-an naton makuturan nga gina-perpetuate ginapadayon ini tungod sang iya pagka-importante kay siling nakon kaina kung isa sini sa tatlo hindi naton matipigan suno sa bugay sang Ginoo, this is the beginning of our moral downfall. Yeah. Kagini pastor ang tatlo ni Bala kanami pastor sang imo nga ginpa at hag nga ang tithing system hindi lang halin sa kay Melchizedek. Dito halin gid sa Garden. Yes, Garden of Eden. Yes. Ang prinsipyo dira akon i-reiterate ang ginhambal
nga naga-outline pastor, naga-delineate sang tag-iya kag sang manugbantay sang Manugbantay. tilugyanan. Nga si Adan kag sa iba, we're given by God the stewardship nga bantayan nila sila gani ng ngalan. Yeah. They were given the opportunity to name all the animals in heaven, the trees. Okay, nagapakita lang nga sila ang gintugyanan. But beyond sang ilang pagka-steward, sa ilang pagkatugyanan, ginpakita agad sa Ginoo nga He is the owner. Yeah. Oo. That's why we have to respect the owner. Yeah. Yes. And that's the idea. Yeah. So, ang tithing is between the steward and the owner. The owner. Oh. And then, sang ulihigin outline sang Ginoo nga you have to give the 10. Yeah. Oo. Yeah. Kaga muna pastor ginamal ilinuwait kay hindi ni pwede ang tithe hulmon kay hindi ni aton basically. Hindi naton, oo. So hindi gina siya pahula mga kutron biskan emergency tama gid sa spirit of prophecy kaatag nga hindi gina siya kay balaan intended lang gina sa buluhaton Yeah. sa Ginoo. Kag isa pa gid pastor ang ako nakita sa atong Tuesday election nga kung hindi naton mauli sang sakto ang ang atong mga ikapulo kag hindi naton mahatag okay ikapulo iuli ang offering aton hihatag out of the abundance of our heart we give the offering. Ang duha pastor ka mga importante nga butang sa sulod sa iglesia sa templo maapektuhan. Yeah. Ang quality of worship. Yeah, exactly. Yes. And then ang aton evangelism. You see, kung hindi kita maghatag sa simbahan, pastor, hindi kita mag-amot sa simbahan, sa aton liberal offering, anong ibakal sang bulak? Anong ipaninlo sa simbahan? Anong aton ipapinta sa simbahan? Di, kung ang aton simbahan dilapidated, ang aton worship, pastor, hindi man Yeah, but when our church is aircon conducive for worship, I tell you, pag sulod nimo, you can feel the presence of God. It is because we give our offering liberally and return our tithe faithfully. Amo ni pastor ang kay Solomon. Ano Yeah. ginuobra ya? Before ya pa obra anay ang iyang balay, ginuuna ya gid ya ang patahom ang Ginoo nga puloy-an kay nga aman. Ang itsura sa aton simbahan would reflect kung ano nga klase sumilimba ang Yes, nagasimba. and that's correct, pastor. Ako pabor gid ko sa suporta ko sa nimo. Nga kung ano ang aton simbahan will reflect kung sino ang nagasulod dira, kag sino ang nagasimba dira. Pastor, kadto kita sa Wednesday, Sabbath. Wow. Adlaw ngay nagpaway. Sige gyapon ang ilang paglinas kag pagpang haul sang ilang mga ano ni kay ti ang pastor ang Jerusalem amo ang sentro that's that center of trade. So ang tanan nila nga mga naani dira ginadala sa Jerusalem. Imagine pastor, bisan adlaw nga nagpaway ginakarga nila sa donkey sa ilang nga mga karabaw kag kabayo ipasulod sa Jerusalem para lang mabaligya dito sa Jerusalem. Yes, amo ni ang nakita ni Nehemiah pastor. Yes. Ya amo na pastor nga kun aton basahon dira sa chapter 13 iya gid gin pastap ina to the extent nga sila nga kun hindi kamo maguntat sa pagbaligya kag paghimo sini sa adlaw nga balaan kamo ya akon niya nga patilawon gid. Amo ni hambal ni Nehemiah mga kautoran. So aton diri akon makitaan pastor nga importante gid ang pamangkot nga importante gid sa kay Nehemias ang Sabbath keeping. Yes. Kay diri mga kautoran duwa ka butang ako na talupangtan diri pastor. Yep. Kay ang Sabado naghatag sa sang avenue of what we call recreation. And it is loaded nagatulok sa unhan sang complete nga recreation sang tao sa ikaduwa nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Yes. And it also allows mga kauturan, it also emphasizes mga kauturan sang dual function sang Sabat. The physical recreation and the spiritual recreation. Nagamo ta ginhambal ko kay na pastor nga the spiritual recreation is the complete recreation sa ikaduwa nga pagbalik ni Ginoong Hesus. So amo ni ka importante ang Sabado nga iya gid nga gina-emphasize nga bantayan gid naton ini kay gigon magbantay kita sang Sabado aton gid ginakilala ang Dios nga ang creator. Amen. Yeah. So kung hindi kita magbantay sini nga Sabado, in other words, naga-adapt kita o kung naga-pati kita nga wala sang Ginoo. Yep. Kay ang pinnacle, ang peak
sang creation story is the Sabbath. Sabbath. The Sabbath. And kung aton makitaan makuturan nga the first 24 hours ang kabuhi ni Adan kag ni Eva ginspend nila sa Ginoo in recognition nga siya amo ang nagtuga sa sining kalibutan. Yes, kanami pastor, kag akon pagidugangan pastor no. May statement diri pastor Aha. nga Sabbath, it has been said that Sabbath, okay, more than Israel keep the Sabbath. Hindi lang yan ang Israel nagbantay sa Sabado, but the Sabbath keep Israel. Yeah. Okay. That's ang true. ang Sabado ginabantayan sa mga Israelinhon. Pero sobra pa dira kay ang Sabado nagatipig sa Israelinhon. Do amo ni pastor nga kodal sa ila. Nagakudal sa ila. Nga Israel is not Israel unless Yeah. there is Sabbath. Okay. Amo na ka importante pastor. Kita man nga mga kauturan ang Sabado amo nang nagahiusa sa ato. Exactly. Kung wala ang Sabado, wala kita kahiliusa. Kay tiga kita na lang kita sa adlaw nga Sabado. yeah. So that's the identity of Israel compared to the other nation, the Sabbath. Though Israel keep the Sabbath, ginabantayan nilang Sabado. Pero ang Sabado, amo man ang nagabantay sa Israel. Nagatipig sa ila, Nagatipig sa ila national identity. Yes. And then God is the God of the Sabbath. Nga mong nagabantay sa ila sa mga atake sa ibang nga nasyon. The reason why God allowed them to be captives of other nation, it is because they broke the Sabbath. Yeah. Kag ti amo tong tatlo ka mga nga ilang gin ato na tunaan pastor ang pag intermarriage nila. Yes, ato na tunaan sa sunod nga nga semana ang madalom-dalom sa intermarriage kag ang ilang hindi pagbantay sang sakto sa adlaw nga nagpaway kag ang ila hindi pagpauli. These are the paglapas. These are the backsliding ways of the people of God, Israel. Yes, pastor. Matuod din na pastor ang imo nga ginhambal nga ang adlaw nga Sabado amo ni siyang aton nga way nga may ara bala kita do magnet pastor. Yes. Kay I've been to several places pero pagkabalo mo yung Adventista laing gid Iya, ang laing treatment. Sa nangligad lang adlaw pastor halin kami for 5 weeks dito sa Palawan. Upod ko tanan hindi Adventista. Yep. But mga young people, we attended the National Young Leadership Conference all over the Philippines dito. I can relate to them. But knowing, wala na ko kaya pakilala, pero na later on na-discover nila nga ako pastor, I can feel nga may respect and I can feel nga may distansya sila. But tungod sa mga values nga wala naton niya ginapakita sa ila yang mga values nga totally different sa ila mga values. My point there is mga kauturan kita yung mga Adventista biskan wherever we go once nga pagsulod mo simbahan you can feel ang welcome nga very accommodating mga kauturan because this is our identity. As Christian mga kauturan. Kung wala ang Sabado, wala sang kita identity. Yes. Pastor, ang last naton nga kabay pa nga hindi siling ni Nehemiah kabay pa nga ang mga paglapas kag mga lupol sa aton mga ginikanan sa una mangin hindi aton. Yes. Pastor, wala na kita sang time. Last word pastor. So amoy ni makauturan tatlo ka butang nga aton tun-an sa sini aton hangpon sa sini nga leksyon naton, observance of tithing system, observance of Sabbath, and preservation sang sanctity of marriage. Kung ini makauturan aton tipigan sa bugay sang Ginoo, everything will be in place. Yes. Salamat pastor. Kag amo ni pastor ang mga identity sang Ginoo sa iyang mga katawan. Okay, to be pure nga mga katawan sang Ginoo kag nagabantay sang adlaw nga inugpahuway because God is the Lord of the Sabbath. Iyan na sa Ginoo. Ang tithes, pastor, iyan na sa Ginoo. Ang offering is our sentiment in our thanksgiving, pagpasalamat sa iyang nga ginhimo sa aton. Kung hindi naton ini mabantayan, pastor, ruin will come in. Exactly. Ang aton pagkapirde, ang aton pagkaguba sa pag-alagad sa Ginoo. Matalupang danta lang nga layo na kita sa Ginoo. But mga kauturan, hindi kita magproblema. Bisan ano kalayo sa aton, God is still welcoming us. Mga utod, wala ginamon siguro mahatag ang tanan. Pero kami ni Pastor Toledo nagapati nga ang mga medyo nga mga punto nga dapat naton balunon sa
tagsa ka mga iglesia, amo na palinton sa inyo. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpasalamat sa Ginoo. Sa siningation, kami Ginoo nagapasalamat sa imo. Nga ikaw upod naman namon, kagkabay pa ang ining mga leksyon, ngamon nga natunan, ikaw magahimuno kon kami may mga kakulangan. Kag bendisyon ni pakamayo kami, agod nga magmaligo ng amon pagalagad sa imo, tubtob gid sa katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.